komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Aksyon Balita Morning Edition. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, presyo sang mga nagapanguna nga balaklon sa Kabankalan ginamonitor sang DTI. Pagdeklara sa state of calamity sa probinsya, ginaprobahan na sang sangguniang panlalawigan. Sa Balita National, NTC nagmando sa mga telcos nga siguruhon ang minimal service disruption sa panahon sang holiday season. NDRRMC nagpandam sa mga scammers nga nagapangayo sang donasyon. Sa Balita International, US nagbakal sang 500 milyones nga rapid test kits bangod sa padayon ng pagtaas ang kaso sang COVID-19. Samtang sa sports, Jimwell Pacquiao mayar ang sang boxing license sa US. Balita Entertainment, Edu, kag Cherry Pie, nakamanding ang ilatag sa ka mga pamilya. Samtang sa Balita Special, aton pag-istoryahan ng mga tips kung ano himuon kung maka-eksperyensya sang brownout. Maayong aga Bacolod, mga agabilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, December 22, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Sa aton balita naman sa lakat sang panahon. Ang shear line gapon nag-apekto sa silangan nga bahin sa Central Luzon, samtang ang Northeast Monsoon ang nag-apekto man sa bugos nga Northern Luzon. Samtang ang Intertropical Convergence Zone naman ang nag-apekto sa Southern Mindanao. Ang Western Mindanao, kalakip na ang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan nga may laptalap na kapag-ulan. Bangod sang localized thunderstorms. Mahinay tugtog kasarangan ng uyop sang hangin. Gikan naminhan na sidlangan ang mabatyagan naman sa isla sang Negros. Samtang ang adlaw na butlak la 5:57 kaina, magatunod naman la 5:28 karon sa hapon. Ang tao bala sa 1:42 karon sa hapon, samtang ang hunas la 7:28 naman karon nga aga. Ang temperatura yara sa 23 degrees Celsius, tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio! Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon. Sa na nga lasyate, sa detalye na sa aton mga balita lokal. Padayon nga ginamonitor sa Department of Trade and Industry Negros Occidental ang suggested retail price sa mga basic ag prime commodities ilabi na sa siyudad sang Kabankalan matapos nag-igo ang Bagyo Odette. Suno kay DTI Negros Head Richel Nofable, nagkulang ang supplies ng tubig kag noodles sa pila ka mga lugar bangod nag-panic buying kag na-delay ang mga pag-deliver sa supply bangod sa temporaryo pagpauntat sang biyahe sa mga cargo vessels. Suno kay Nofable, may pila sa gihapon nga na-monitor nga nagapasobra sa SRP. Rason nga ila ginapadalaan sang sulat para ibalik ini sa original nga presyo kag hindi matam-an ang mga konsumidor. Dugang pa, sang karon nga adlaw Miyerkules magabisita sa siyudad sang Kabankalan ang monitoring team agud ebaluan kung ano ang ilang mabulig para hindi matam-an ang gasto sa mga bumalakal nga apektado man sang bagyo. May problem na kami nga gamay sa supply. Panic na ang iban sa baklanay. So, based sa monitoring report, na nagakulang nga tubig, no? And noodles. Pero ano lang, temporary lang because of the delay sa transport sa year according sa retailers.
Ang kabayang sampayag ni Rachel Nufable sang DTI Negros. Ginaprobahan na sa sanggunian panlalawigan ang resolusyon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC nga nagadeklara sa state of calamity sa bugos nga Negros Occidental. Ini ang ginaprobahan sa regular nga session sa Martes nga adlaw, December 20. Ginpirmahan ni Governor Bong Lacson ang Executive Order number 21-59 nga nagadeklara sa state of calamity sa bugos nga probinsya bangod sa Super Bagyo Odette. Suno sa EO, may calamity fund nga gastuhon ang probinsya para sa manahalitan sa bagyo, kag rescue, relief, kag rehabilitation efforts ng gobyerno probinsyal. Dapat man nga may price freeze sa mga basic commodities sa bugos nga probinsya gud mapunggan ang pagsaka sa presyo sa nagapanguna nga balaklon kag hoarding sa mga negosyante akon pagtago sa mga basic products. Samtang ginapatasig naman sa gobyerno provincial sa Negros Occidental ang pagpadala sang relief assistance sa mga nahalitan sang Bagyo Odette sa sur sang Negros Occidental, partikular sa siyudad sang Kabankalan. Las 7 kahapon sang aga, nag-abot ang bulig ng padala sang Office of the Civil Defense kag Department of Social Welfare and Development Western Visayas halin sa Lapus Wharf sa siyudad sang Iloilo. Ini ang ginalakipan sang shelter repair kag hygiene kits kag family food packs. Gindulong man kahapon nga daw sa Kabankalan Relief Operations Center ang 294 ka cans potable water. Samta naka-standby man ang 500 ka food packs sa Provincial Relief Operations Center halin sa National Grid Corporation of the Philippines. Sunod kay Governor Bong Lacson, ginatutukan sa karon sang gobyerno provincial ang relief operations kaya nakapilar sa pribado nga sektor nga magpadalaman sang bulig sa kutob sang ila nga masarangan. No, there's no more report about rescue. No, I think we're now in clearing. That has greatly improved because it's already possible, no, from San Carlos to Hinobaan. More of ano na nga ito, relief efforts, no, trying to provide help, no, for the victims. Si Governor Bong Lacson. Personal nga ginbisitahan ni Vice President Leni Robredo ang siyudad sa Kabankalan, Negros Occidental kahapon nga adlaw Martes. Agud hibaloon ang sitwasyon sa manhalitan sa Bagyo Odette kag magbulig sa relief assistance kag rescue operations. Si Robredo ang ginabi-abi ni Negros Occidental Governor Bong Lacson kag Kabankalan City Mayor Pedro Zayco. Sang Lunes, December 20, nagbisita man sa mga syudad si Presidente Rodrigo Duterte kag nagpasalig sang 10 milyones pesos nga bulig para sa rehabilitasyon kag recovery efforts. Una diri ginpahayag ni Duterte nga padayon pa sila nga nagapangita sang sources of funds bangod dako nga bahin sini ang nagasto na sa COVID-19 response. Samtang ang estrikto nga pagpatuman sang forced evacuation amo ang isa sa mga rason kung nga wala sang patay kag duwala ang pilason sa banwa sang Hinobaan tugas ang Bagyo Odette. Suno kay Hinobaan Mayor Ernesto Estrao, iya ginmanduan ang mga otoridad nga piliton gid ang mapumuluyo nga mag-evacuate samtang wala pa ang bagyo. Duha pa sang alkalde, may mga kabalayan gid man nga nagkalawasak kag mga pananom. Sa karon balik na sa normal ekonomiya, magluwas lang nga wala sang supply sang kuryente. Sa nabuluhan ang Hinobaan, mayara sang 13 ka mga barangay. Ginatinguan sang talatapan ni Executive Assistant kag CDRRMO Cluster Head Joe Marie Vargas kauparay iban pa nga departamento sa gobyerno lokal angot sa kinahanglanon nga mga dokumento para sa state of calamity nga plano ideklarar sang syudad. Sino kay Vargas ini nga rekomendasyon ang resulta sa ilang meeting sa City Disaster Risk Reduction Management Council Lunes nga adlaw. Dugang pa ni Vargas sa tion nga madayon ini nga lihok kinahanglanon sang syudad ang pondo nga ginabulubanta magalabos sa 43 milyones ka pesos. Sa piyak nga bahin base sa inisyal nga records ng CDRRMO kag DSSD, yara sa 7,921 kamapulian ang ginhalitan sang bagyo sa diin sa 164 diri ang totally destroyed, samtang 7,257 naman ang partially damaged. Ginklaro man sini nga padayon pa ang inspeksyon nga ginapatigayon sang syudad, gani dako ang posibilidad nga madugangan pa ang ini nga kadamuon. National Telecommunications Commission nagmando na sa mga telcos
nga siguruhon ang minimal service disruption sa sining holiday season. Samtang NDRRMC nagpahandam angot sa mga scammers nga nagapangayo sang donasyon. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Sige, Action Doors. Musta ka? Yes, good morning, Action Boy. Okay, Kumusta ang good. imong asosasyon? Okay, lagi na ako na asosasyon, intact gihapon. Kalay. Importante. Buhi. Intact. Ay, sorry, abi ko, buhi. Lain naman gali na. Bago naman na. Amo na sa akin, amo ng topiko mo. You should go with the topic. Hindi ka maglikaw, hindi ka maglain. So tungod intact ang aton nga topiko, importante. Intact. Ang ato niya kabuhi. Muna. Sige. Muna siya. Good morning na din. Oy, sa mga kwana, sa aton mga ka-action balaga monitor sa Facebook. Yes. Why kita sa on-air anay subong ha, sa transistor radio ni mo hindi batian kay may may mga technical problems kita nga gina-resolve naton. Later guro mga magluadlaw nga magbukas na ang mga blaklan bla. Yes. Makabalik kita on-air no sa aton nga pagpangalagad, no? Pasensya, no? So dira na sa aton iya sa monitor man sa Facebook, pangabay lang bulig ta nay kuan share sa aton nga broadcast FB live para sa iba naton nga ka-action, okay? Yes. Sige, di sino na nada. Jonathan, good morning. Good morning. Isa ni sa mga big winners. Oo, kagapon damo gid siya na Damo isa na bit-bit gid Paul. Oo, na bit-bit puli. Pwede sige. ang 500 na yung gito, naagom yung gid ang 500 sa grabe siya ka-alert. Ka-alert. Kung naka-alert ang mga pudding. Malo ka pang gatas-gatas na ni Baby Talia Hindi mo. na panumdum yung guro si Talia. Samtang pep-pep-porate siya, no? Dapat sila yung pagwapon siya nga. Basi miyara ka mo nanday. Balik na lang natin yung katanda. Ay, kalain. Bongga. Sige. Solama Barnatsa. Yes, sawari ka. Dara sa may Thailand. Kaya sa iya family ko sa Dumanan ginatamyaw yagi. Yes. Si Sir Edwin Pineda is watching Manaction Boy. Good Yes. morning, Dra. Good Liwat sa morning. imo, Sir Edwin. Sa may Lakewood. New Jersey. Lakewood, New Jersey. Okay. Myself a ball, mga agaman, kag abi ko sa ilan ni sa ni kuan ni Veronica Brand, di ba? Sa din sa kaniga work ne. Sa Manukan Country. Kaya mo kanita tabi ko sila ni Veronica. Nga man. Sa isang tilyan man. Sabi ko Wow. Action Boy. Tingala ko sige. Nga man, abi mo dito siya gobra. Kita mo na gid nga nenas. Ito gani do kuan mo pa empleyadong nenas. Sige hagid boy. Jacqueline Marino, si kuan gali 17 pala ni gali si si Naisel. Oo. 17 pala na siya. Sila ko kaya tiya kapon. Magpuli na bla. Tiya gani pila? 13. Pagpuli 13 nga ka-cute nga 13. No? Pagpuli agapon siling ko, tiya kung may mga kwanda. Di tay nga problema da mga magswila ka blan ko kung mga wala ka lapis, text mo ko. Ay gaan mo siya. Si ibak lang sa lapis Mongol to. Grabe may gidya, may 1 or 2 gidya. May 1 gadto na mo no. Sige Hindi ko text mo lang ko kung may... Hindi mo siya gaan sang gina-press na lang yung lapis ya. Kaya para bago naman. Para daw galaba-laba. Hindi na siya yawan panahal bala. Basta kung may kalapis, ang bala lang ko. Basta kung nang nang munggol ng bakla. Kaya may nubyo na siya yung yung munggol na lang. Kaya dapat press. Press kung why sa in a relationship. In a relationship. Sige le. Tapos din ko sa mga pad paper mo pag kuan yung pad mo Kung ako suna mo man na Get 1/4 sheet of paper. May 1/4 da. 1/4 da bi. Meron pa na classmate dalok ni mga hatag taguon niya. Yung 1/4 na ganit dala ko. Sa ilok na spiyak limog meron ka. Experience ko na mo. Experience na mo gina sige. Kauluya lang kay college to. Nakigan pa kami. May pambaka ka mo load mo papel. Ay, sorry. Nabili lang papel. Jacqueline Marino, Miss Jinky de Alagdon, good morning again. Athea, Kim, si Kirsten Minias Villalobos, morning man.
Sakay na series pa DSB. Subong pa lang siya mapuli. Subong pala sa puli. Gali. Feeling ko din siya kung nag-sleep kaya husband o din nag-work. Okay. Sige. Ray Baryoga, cold morning man dira sa DSB. Kay Rochelle Fulgencio Susana. Good morning, man. Enrique Caballo Subaldo Jr. Kay Winston Gabutero. Kay Gary Acosta, good morning kuno kag happy birthday sa kay Nanay Nita sang Payaw Binalbagan. Gamon rin sila permis from Fairview, Quezon City. Happy birthday! Nanay Nita, no? Nanay Nita. Si Helen Esco Sareta, ginatamyaw niya man sa Kapaklan, Inayawan, Kawayan. Aba, wasakit ko nung ilabalay. Ngayon natamyaw ko da ang akong pamilya nga wasakit amon balay. Actually, may makilamo ko kilala balay. Ginasend nila sa ako ng ilang mga balay nga nagkalawasak. Hindi na ko kaling kasarang kong balay Gani. Doka ha. So na lang guro kung mag-mayor ka na mabuslan mo na si Mayor Bing. Kabuslan ko si Mayor Bing. Kadamo mo sa buluslan si Mayor Bing pabuslan mo sa ako. Hindi mo na galing masarangan si Mayor Bing. Yan kada mo damo na si Mayor Bing yan sang supporters. Tangi mo supporters lang EFC taga DSB pa iba. Madagan na ko. So mo on Aksyon Boy, hindi na lang pagkakontra si Mayor Bing. Miguhan na lang si Mayor Bing. Hindi man din dagan na ko bi gobernador dason. si Governor Bong pag hindi mo kontrahon man. Kay Gano. Hindi siling mo gani iban nga maki-FC taga DSB, may San Enrique. Nate go na lang. Ipang set up ko na sila yang mga mga pro leaders. Tapos nagahimo pa ko nga daan subong yan para sa Recreo. May leader na para kay Kagawad Ems. Di ko na amo na matamat lang. Sige. Bunano na nga. Gov, kabahan ka na kay Boy D. Ay, kalay. Di ka gigaan Pasko ni Gov. Sige, kita. Huwag mo na sa Pasko. Ala, kalay. Ay, kalain. Pero, sige bumiguhay kami ni Gobya. Very. Buhay mo na Siyempre, may guhay ta na yan. Bumiguhay ta na ito ng tropa. Si Gob pa na ikaw na nga daan mo ka very down to earth bala. Yes. Bitaw mo na sa interview diya. Kadto na saya. Uy. Bitaw mo saya udanta mesin ka Goblas 8. Ara na siya. Oy, Wala ka kalate. Oy pa naka-late siya na siya. Sun simple lang na siya, naka-short na siya kanto na siya. Oo, kagi na siya kanto do naka Sinilas na siya naka-shorts. Oo, Simple ka siling mo ka si Bong Lacson, siling mo do ka iya balay nga profile ba do ka kwan sa ilaya do ka mga elite bala. Kaya ti katsilaon sa mo. Katsila gin man actually. Kan sila ti do ka may elite bala pero kanto na di ka sinilas na naman si Gobya. Simple lang nga pangabugya. Simple na si Gobya daw. Nati kontrahon mo pa na. Pero kung hindi mo ko pwede ikaw sa na naka-fila-fila ka gidyo. Si Gobya naka hindi mo ko pwede ka ba Gobya, hindi ko mo pwede makontra si Labi na ginagay di mo pwede makontra. Delikado na. Hindi mo pwede makontra si Vice Governor. Mahirap na. Di ba naging ko lugaran? Naging ko lugar. Balik ka lang sa Panokoy, ikagawad. Kung kagawad ka na lang anay Di sa araman Panokoy. da si Aksyon Eric naman. Aksyon Eric? Yo. Ati, duwa ganyan duwa na kamo Muna ang serbisyo sa Panokoy nga duwagi kami taga-Aksyon Radio, ya? Ay, tilay-inay, hindi mo kumuha sa kabalay na. Tilay-inay, makamuya, purok. Sige, ta. O Buta sa na bago unta. naman grabe. Kami sa ron gabi kung sa bago ako. Kaya taga bago, gimana ako mo. Sige, daso na lang. Ikaw may plano, abi. Veronica Santilian Manukan, good morning mandra. Sa kay Edwin Pantaras. Happy birthday kuno kay Mary Ann Melia. Kag architect Maris Pandan. Ay, happy birthday from Edwin Pantaras. I think utod ni siya ni Attorney Doug Pandan si Maris? Architect Maris. Okay. Not sure lang ha, pero amo na action ba may utod na siya nga architect. Ate mo siya mo sa attorney si architect Maris Pandan guro. Okay, sige. Attorney Doug Pandan, good morning dira. Ara man sa gapon. Gani. Thank you. Nag-attend na siya ma-participate sa atong sa games. Hindi ma-premyo kaya mga para participate. Pag singgit mo nga Attorney Doug Pandan 500. Larga. Ita, do gabulang lang. Sige.
Nag 1.5 man to? Sino tong nag 1.5 man tong premyo? Akay naghatag si Mother Wilma 5 and si John 5 man. Okay. So, nag ginhatag 1.5. mo. Tayo walang uuwing luhaan. Walang Correct. umuwing luhaan, Aksyon Boy. Okay? Sige. Connie Laparan, good morning man. Hindi ako na mabatian sa radio. Amo tuliwat ma'am, may problema sa mga amo niya transmitter. So, base makaroon dugay-dugay, mabalik naman. Mabalik na sa karana. Ako nakabakal na to sila. Open ang hardware. Ang auto shop. Sige, mabalik na kami on air, dugay-dugay. Miss Halat-halat Georgia Kagargasiran, kapita ko no sa tasa sang ARB. sa ARB. Sa Wow. Enjoy your coffee. Kabalo ka na Miss kung di na sa Georgia. iya nga daw kalan daw negosyo kalanaan niya ang ano. Ni Kabalo sino? ka. Ni Miss Georgia. Ay, gali. May business siya. Saya kwan liya na dang kwan galing sige. sa sagwa dabla sa Golden Field bala nga pata ng kwan dabla ng Ang Shirley? Oh. Ay, yan ang Shirley. Oh. Sino nang ambagan ni Sako man niya nakali. Sino si Shirley Siya guro lang jo. Gali mo na gali Miss Georgia. Namit na dablang ilang mga food action boy. Yes. So, Sige, kami pa mo nakapulaw ka. Wow. Hapit ka na ka Wala mag- ka halin ka sa mamam. Sige Alin ka sa mga Kay Miss Liza Joy Ilon Amoroso, good morning, good morning. man sa imo. Kay Ma'am Van, Why Mayo. ka-order ya? Ha? Why ka-order kay Lisa Joy? Gani, way kuya kabalo nga nag-order ka mo yung gali ito ya. Tingala ko, may madlag ko na sila yung mga food ya sa, sa babaw, sa Order ilang na mo to ya. Oo, nami. Sige Kay Ma'am Van Mayo, good evening dra sa imo Ma'am Van. Upod kay Doc Matt Mayo. Yes, Dinner having ta your guys. dinner. Still watching with Doc from Rochester, Minnesota. Yes, greetings to Thank you, Ma'am you. Van and Dr. Matt Mayo. Yes, mayroon nga pag panyapon, Ma'am Van. May si Ma'am Van manyapon na sila kita yung mamahaw palang duwi-dugay. Kita daw, kaway pa sigurado atong pala mahon. Oo, ay pa siguro. Subo mo naman. Kay si Joms do wala pa no? Ay lapyo ko si Jom Marie ay. Sige lang. Sige, okay Okay na. Mabalik tanay, mabalik Mabalik tanay tanay, nasyonal sige Standby na sa aton mga balita national. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:26 sa detalye na sa aton mga balita national. Ginmanduan sang National Telecommunications Commission ang tanan nga public telecommunications kag internet services kung service providers nga siguruhon ang minimal service disruption kag downtime sa ilang serbisyo sa holiday season. Sa memorandum nga ginpirmahan ni NTC Commissioner Gamaliel Cordova na saad nga umpisa Disyembre 17 tubdog Enero 7 tuig 2022, ginmanduan ang telcos kag ISPs nga padasigon ang ilang maintenance efforts, pataasan ang ilang internet broadband capacities, kag siguruhon ang business continuity kag disaster recovery protocols 24/7. Nasaad man sa memorandum nga sa piyak sang pagnubo sang COVID-19 cases, nanawagan ng Department of Health nga mag-celebrate na lamang sang Christmas parties virtually bangod sa paandam sang Omicron variant. Bangod rin napaabot ang surge sa internet traffic sa holiday season. Ginpahayag sa NDRRMC nga hindi sila mag-solicit sang monetary donation para sa mga biktima sang Bagyo Odette. Base sa social media posts ng NDRRMC, ang in-kind donations ang dapat ma-coordinate sa Office of the Civil Defense kag DSWD. Suno kay Mark Timbal, spokesperson sa NDRRMC, ang magadonara mo ang magatawag sa ila kag hindi sila ang magatawag bangod madamo sa nagapakilala nga sila ang nagapangayo sang donasyon. Dugang pa ni Timbal bukas ang ahensya sa pagbaton sang cash donations, pero ini ang iga-deposit direkta sa bangko bangod hindi ini pagabatunon sang ilang mga personnel. Sa karon, prioridad sa mga biktima ang pagkaon, tubig, shelter repair materials kag hygiene kits. Samtang sa pagtuhaw sang dako nga kahalitan bangod sa paglaslas ni Bagyo Odette, gilayong nga pagwa sang direktiba si Senador kag Presidential Aspirant Panfilo Ping Lacson sa nagkalain-lain nga team sang Partido Reforma, mga campaign volunteers ni kag bisan sa mga staff sa Senado nga mag-focus sa paghatag sang bulig sa mga biktima sang kalamidad. Suno naman ka Partido Reforma spokesman Ashley Ace Asidilio, humalin pa sa itong Sabado, Disyembre 18, ginpagdagayo na sa nagkalain nga team ni Lacson ang mga relief operations sa Cebu, Leyte kag Siargao. Magluwas diri, nag-intraman na gumagatag sang bulig ang mga volunteers sa Southern Leyte, Negros Island kag Palawan. Duwa man ni Asidilio sa pagbulig sang kaalyansa sining LPGMA party list, magapadalaman ang Partido Reforma sang landing craft tanker agud magdulong sa mga materyales sa mga puluyan, pagkaon kag tubig sa mga apektado nga lugar sa Visayas kag Mindanao. Sa iya pagatubang sa publiko sining karon lamang,
Ginpangunahan ni Lacson ang pangamuyo para sa mga napatay bangod sa bagyo nga suno sa record sa Philippine National Police sa itong Lunes, naglambot na sa 375 ka mga individual ang mga napatay. Ligwat pa ninyo sa mga report sa social media post nga nagasiling nga wala sang balatyagon o kung wala nagapasilabot si Lacson kag mas interesado lang sa kampanya para sa eleksyon na tuig 2022 imbes nga magpadulong sang personal sa mga nahalitan nga lugar. Ginpaayag sang anay hepe sang PNP nga mas gusto niya ang mahipos lang nga pagdulong sang bulig nga wala na ginapagawa pa sa media. Bangon nakakadula suno sa iya ang matudtod nga intensyon kapag tingwa sang sino man nga good Samaritan sa sina nga paagi. Liwat sini nga ginpalayag ni Lacson sa bagong lamang natapos nga online kumustahan sang Partido Reforma sa Lingayen City, Pangasinan sang Domingo. Sa din kaupo niya iya running mate nga si Senate President Vicente Tito Soto III ka mga senatorial candidates sang partido nga nagkipagdialogo sila sa kapin 3,000 ka mga residente kang mga supporters. Suno kay Lacson, ang pagbulig ang pwede ipakita sa aksyon o kung buhat, hindi lang sa hambal kundi dapat sa buhat. Ini ang dapat nga pagbulig sa aton nga pareho suno kay Lacson sa mga perayo nga Pilipino nga karon nagaantos. Kung ipahayag pa ni Lacson nga naga-focus sa karon sa mga practical nga solusyon sa mga nagaluntan ni problema sa pungsod. Kalakip na ang coronavirus pandemic, nagadako nga utang sang pungsod, ang kapigaduhon kag kakulang sang palangabuyan kag iban pa nga isyu sa sosyedad. Nagsaka sa 156 ang death toll bangod sa Bagyo Odette. Sa pinakaulihi nga datos sa NDRRMC, 37 ang missing kag 275 ang pilason bangod sa paglaslas ng bagyo. Suno kay Mark Timbal, spokesperson sa NDRRMC, ini nga datos sa ila pa karon gina-verify. Sa karon siyam ka mga napatay ang na-validate na sa NDRRMC nga tagduha sa Guimaras kag Bohol, tag-isa sa Iloilo, Negros Occidental, Bukidnon, Misamis Occidental kag Misamis Oriental. Dugang panitimbal nagapakigangot sila sa PNP para i-verify ang tali sa kapulisan nga 375 ang napatay. Ginalantaw ni Timbal nga posible ang tali sang PNP ang ginalakipan sang verbal items kag multiple entries sang single cases. Nanawagan naman si Presidential Candidate Vice President Leni Robredo nga ipahigad anay sang tanan ang mga hindi paghangpanay kag sa tiga on basabaylo sini magbinurigay ang tanan para sa linibo ka mapumuluyo nga nahalitan sang super typhoon nga Odette. Suno sa kay Vice President Leni, ini ang call to action sa nagapakita naton sa mga pumuluyo nga nagakinahanglan. Pila ka adlaw nga naglibot si Vice President Leni sa mga probinsya nga ginlaslasan sang Odette pareho sang Siargao, Dinagat Island, Surigao City, Surigao del Norte, Bohol, Cebu City, Iloilo kag Negros Island. Natala naman nga magpadulong ang Vice Presidente sa Palawan. Kung ginahibalo mismo sang Vice Presidente, halin sa mga nahalitan sang bagyo ang ilas ning eksperyensya kag kung ano ang ilas ning mga kinahanglanon. Kaupod sa relief packs nga dala ni Vice President Leni para sa ila ang bugas, tubig, dilatas kag biskwit. Ginsiguro man ni Vice President Leni sa mga lokal nga opisyal sa kada probinsya nga nahalitan sang bagyo, nga isla magabaton sang bulig o kung magabulig ang iya sa opisina sa ila rehabilitation efforts. Ginpahayag ang Super Typhoon Odette ang isa sa pinakabawas nga bagyo karon nga 2021. Dugang pa ni Vice President Leni, ang pasalig lamang niya sa pumuluyo, kaupod nila siya sa kada kuntikang sa ila pangabuhi. Ini ang ilang mga teams naman hindi maguntat tubtob nga hindi makalambot sa ila kag mabuligan sila. Ginaimbestigahan sa otoridad sa siyudad sa Davao ang report sa twin bomb threats sa siyudad. Sa Facebook post ng LGU, ginpahayag nga may duha ka mapagpamahog sang pagpamomba ang ginaimbestigahan sa security clusters ng Davao City. Wala na sa may ginhatag nga dugang nga detalye ang LGU angot sa pamahog. Pero sunod sa LGU, ginalantaw nga ang violent extremism ang posible motibo para wala man ginadula ang posibilidad nga ang pamahog ang konektado sa politika. Nagpanugyan ng LGU sa mga residente nga i-report ang impormasyon angot sa plano nga pagpangatake o kung makaduludang aktibidad sa Task Force Davao. Ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning na dira. Sige, kay happy birthday anay
Kay Ricky Henton. Alin kay Ronally Kaheto Henton. Happy birthday sa imo. Brother niya si Ricky. No? Sa kay Miss Lily King, good morning mandra sa imo sa London. Bridge is falling down. Good morning, Miss Lily. Mahuna ginaya. Sige. No, kangayan si imo mag kanta sang London Bridge is falling down. No. Mahilig ka man kundiman? Hindi gid man. Hindi gid man. Hating gabi ngayon, nakanta. May John Galve, good morning dala sa imo. Kag sakay, nice, anong inkadlaw ni Nicel? Kamambal mo guro nga dito siya ga obra kay Kay Miss Veronica Santillan. Sa Batman si Veronica niya, wala kami manok. Ay kalay. Why ka mo manok kung may manukan? Napinsaran ko lang ay natabo sa mga NPA sa bukid sa tiyon sang bagyo. At no? Ambot lang. Sino naman ko? Si Papa Edwin Bantara. Si amigo ta Edwin Papa Pineda. Edwin. Sir Hindi, mas ko tanay Papa Edwin Bantara ni Aksyon Eden. Hindi ka nakita ko si amigo tagli Edwin Pineda. Gani man. Hindi ano maglak wala na tanto lang finish may sentence. Kabalo ko gani nga nagpapa kay kay Papa Edwin Pantaras ni Aksyon Mas Eden. nagpunt na amo na sa. Doon nalipay ka lang. Oo, nalipay. Kalai. No, napinsaran man ni amigo ta Edwin. Pero di man niya paminsan ni Sir Edwin ba? Gani man way nagpuli si Christine nagleka nagilubos-lubos na gurulagaw. Oy, ihada Tess Rivera Murayama. Happy Ano happy? Ano sa mga adlaw Good gani? morning. Happy Tuesday. Happy Tuesday dira sa imo sa Feeling ko subong sa ila 8:35 subong. ha- Kaya do 1 hour advance ang Japan. Happy Tuesday dira sa imo sa Japan! sa kay Marjun Rivera. Good morning, Good Ma. morning kay Bampong Rivera. Yes, that's my river walk. Riverwalk. Kay Anthony Rivera. Si kay Michiko. Michiko, good morning, Michiko. Kay Michael Luis Arroyo. Dugo tani di baklos. Ko sa Purok Masagan. Wala nga, Actually, may design. mga lugar gyapon bala subong sa Bacolod, Action Boy, wala gyapon kuryente. Kani manti Sa ang bal. Eufemia, bala subdivision, Aha. wala pa na sila kuno gyapon kuryente. Actually, ang ambal sa Sineco, di ba last time pag-interview sila pagsugod, gid nga 2 to 3 days mabalik ang power. Subong That pila was nakadlaw. 7 days ago paguro. Gani, Tapos nasabong may mga areas pagyapon nga wala. Manog 1 week na bala. Ah, 1 week no. na buwas. Pero in fairness naman sa Sineco, nag-double time man sila. Gani man. Pwede yung kudabi, bisita ako na, kung tagibit, tinguaan tagibit nga mabalik ang kuryente. So, kwan. Liog to dabi sineko. Thank you. Si Okay. Kagawad Emso. May right time kuno for us kuno niya mga hakot tabutante. Wow. Wow. Way May patagan mga ka pa. dump truck. Way ka mga pa ba? kapdalagan dumang daya ka na. Ay, kalai. Sa Helen. family kuno ni Helen S. Cosareta sa Dumaguete. Okay lang kami diri ay. Mo Ayaw mo og kabalaka. ayaw mo og kabalaka. Oo. So don't worry. Siling ni Helen Sareta. Sa iyang family. Elvira Helugo. Good morning, Kamiyaw niya man. sister Divina Gases. Thank you and God bless. Si Diding Elohamiento, good morning man, happy Wednesday. God bless. Monitor sa Dra sa May, Antipolo, Pontevedra. Adlaw-adlaw, Elohamiento family, salamat. Miss Liza Joy Ilon Amoroso, happy birthday kay Kenji Christian Solitano, kay Sil Impress Muyani and Carl Lanza. Yes, Happy birthday! Miss Homa Lumena, hello sa imo, good morning man. Amigo ko si Maui ako kanya daga mamangkot gid. Nga, Nya chubby gid man si Miss Homa Lumena. ay kalai. Niko it's up for you to discover and to decide. Yes. Balo kami ara yang depende na mo to the eye of the beholder na siya mo. Basi para sa imo pananaw ko si mo sexy, basi pananaw sa ibang si mo ya chubby. Na. Ti maaway kami na. Bumuaway. Galing hindi ko na pag-awayo na. Oh. Kay to the eye of the beholder. Kaya Gani. pala, beauty is in the eye of the beholder. Ah, Okay? Yes. Alex Fuentes.
So, si Jeril Gadudo, haraman siya. Miss Georgia Gargasiran, hala, hindi na yung ako, naksyon boy. Hindi ka lihim mo na. Dito, yaya. Ba si Sino to yung Cheryl, to eh. Sino to yung nag-info sa ako naman? Wrong info na naman si Action Boy. Ano naman? Hindi ko wrong, hindi ko yung wrong info, wrong informant. Wrong informant. Sige. Liberty. Beniten Obaldo. Good morning, man. good Mimi. Good morning sa imo, Ay, Mimi. good morning, Mimi. Si Dennis, ay, tahom ko no si Mami J. Mami J o Mami G? Miss Georgia Goroay. Sino si Mami J, Dance? Sino naman ang imo na? Basta may kinkantuan kay ngalain yung May Mami J ginkantuan ka to. siya guro nga si Mami J. Oh. Siling ko gidance. Mabi si Miss Georgia balahaw. Kagawan Milagros Alit, good morning man sa imo. Dara sa may barangay Dingane. Dingane Action Boy. Ha? Dingane si Milagro. Si Sa barangay Kagawan 39. 39. Gypsy. Si Honol. BBM Sara wala gina news. Wala sila padala. Ha? Wala sila padala news. Ha? Wala sila padala Wala sila padala news. Oo. Ano namin mo nga wala gina news. Wala kay kundi may-ari tadi may mablita tadi Lenny kagkuan mo tiga padala sila mo. Gapadala sila news. Wala sila padala liog ambal sila Gypsy. Kung makapadala sila be. Perfect. Wala sila padala kay hindi man kami to kaupod-upod sila kamang. Sir Philip Alonsagay, good morning man sa imo. Rayjan Tan Villalon, good morning sa imo, Rayjan. Gapon na rin man ni Sir Rayjan, Action Boy. Si Miss Veronica Santillan Manukan, tamyo ako gali sila ni Doc Alison. Kag Leonila Tarosan sang Alangilan, gapamatigid sila. Morning Yes, Thank you. Good morning man kuno kay Josephine Joseph, Action Boy. Yes. Gapamatigid sila subo. Okay. Dayna Magbato Malabago, good morning. 5 ang patay sa Barangay Lokotan tungod sa Bagyo Odette. Please update yung hambal ni Miss Lily King kung may electricity ng Rosario Subdivision. Wala ko Huwag kami kabalo kung sa idea, gibala, Rosario. Miss Kaya Lily Rosario, King. lapitay na sa Eufemia, Action Boy. Dodri ng Rosario. Yung Eufemia, wala pa? Wala pa. Ang Rosario Subdivision naman yung ginapulian ni kay Rudy Gonzales bla. Sino man ang atamang nagkilot? Ang aton man nagkilot. Ang ang aton OTG. OTO. Oo. Hindi na sa Rosario. Kaya pangapi ko na gani yung gisa. Gali ka. So, dra na silang linya mo. Ay, Diba, si Mami Joms ang namin ni Dennis. Mami J, si John. Takaan ko din. Sige. Doon na kita sa tundugan ng mga balita. Edition. Action Radio Philippine Standard Time, 7:41. Kag sa detalye, Balita International, nagbakal ang US government ng 500 milyones ng rapid test kits bungod sa padaan nga pagtaas ng kaso sa Omicron na coronavirus sa nasambit nga pungsod. Mangin libre ang nasambit nga kits para gilayon nga matumod kung sino ang nagpositibo sa COVID-19. Sunod naman sa isa ka mataas nga opisyal sa White House nga mayaras ng mas madamo nga bakuna kag suporta ang gobyerno akon sang gobyerno sa mga bululngan pang wala sa magalungtad nga lockdown. Una na nga gindeklara sang US nga isa ka dominant strain na ang Omicron sa US bungod sa kalabanan sa mga kaso ng COVID-19 ang bungod sa Omicron. Bisan nga mayara sang 73% sa mga pumuluyo ang sa US na bakunahan na sang bakuna batok sa COVID-19. Ginakabalaka sa gihapon sang White House ang kadamuon sa gihapon sang wala na bakunahan. Sa negosyo, pila ka kliyente sang BDO nga nagpahayag nga Duran sa sang 1,000 ka pesos sa hindi otorisadong withdrawals. Nagahinyo ko na sa bangko nga i-reconsider ay desisyon i-deny ay lang reimbursement claims. Pagkatapos gin-announce ang BDO nga inagaproseso sila sa mga 700 claims pagkatapos sa isa ka sophisticated fraud technique nakaapekto sa pila ka mga kliyente, masobra ka 30 ka BDO depositors nga claims ang gin-deny ang nagpahayag nga ang bangko may utang sa ila. Bilang sabat, ginpahayag naman sa BDO nga may proseso ang bangko para sa sining mga concerns. Ang pinakadako nga bangko sa pungsod nagpahayag sa mga terms and conditions sa paggamit sa ilang electronic banking system nga nagasiling nga ang bangko hindi legally liable sa sini nga mga kapirdihan. Antes pang Disyembre 11 nga hacking incident nga ginacknowledge sa BDO, madamo na sa mga kliyente sang bangko ang nabiktima sang cyber attacks. Suno ini ka Richard Law, isa ka IT professional kag anti-bank fraud advocate. Ang mga biktima sa sining temprano pa akong damlag pa ng mga insidente sang fraud nagpahayag nga ang kwarta ang inakawat sa ila accounts bisan nga inisla nagaandam gid hindi pag-click ang mga links
sa sini nga mga scams. Sa foreign currency exchange rate ang US dollar 49 pesos kag 94 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 60 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 40 centimos. Kag sa ato naman yung Balita Entertainment, nagapati ang baguhanon nga aktor nga si Neo Tria nga mangin close sila sa TV host nga si Luis Manzano sa palabuton. Ini matapos liwat nagkita ay ang duha apang sa sili nga kay gaynan maganobiyahanan ng ila mga ginikanan. Si Luis ang bata ni Edo Manzano sa Star for All Seasons nga si Vilma Santos, samtang 18 anyos nga si Neo ang bata ni Cherry Pie Picache sa anay partner kag cinematographer nga si Gary Tria. Nagpakita mismo sa Cherry Pie, Edo kag Luis sa Zoom media conference sa ABS-CBN Entertainment sa diin lakip nga nagatubang sa press si Neo bilang kabahin sa Saying Goodbye cast. Sa balita naman sa sports, nahatagan na sang boxing license sa Amerika ang anak ni Filipino boxing champion Manny Pacquiao nga si Jimwell. Sa karon nag-training si Jimwell sa Wildcard Gym sa California. Wala naman si din natago ang iyas ni excitement nga magpaidalom sa unang amateur fight sinay. Madumduman, mismo si 8th Division Boxing Champion Manny Pacquiao naghatag man sang mga technique sa anak kung sila ang nagadunganay nga mag-training sa boxing. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa aton maka-action, happy Wednesday! Mga baba ko tayo Tuesday. Tuesday. Mayo lang sa akon bala. Wednesday, gali subong. May mga- Sorry. Sorry, action boy. Okay lang. Ilang. 22, nagli subong. Kadlaw, Sir El Rio lang. Kadlawan tayo, Sir El Rio. Kaya malamang na Tuesday si Ihada to di na test Murayama nang balanta Happy Tuesday. Happy Tuesday. Dito sa Japan, ay hindi Japan. Hindi hapon mo dala. Wednesday, gitu yan. May Hindi madala. pagkaro ko sa mga Las Vegas kato kay Miguan Bulgalyo. Oh, may tayo kambal to kay Sir Roberto nga Happy Tuesday. Okay pa to kay Mamban. Pero kay kay Jinky. Miss Tess doon na lang alang gito to sa Lagi Happy to ya Tuesday. kay Happy Wednesday gito ya. Romel Gallo, morning dra sa imo migo. Yes, good morning. Sige, go. Sige, so sa atong balita special, ining mga tips balaction boy ko na maka-experience kita sa ginatawag nga power outage or brownout. Gusto mong kwerte gina bilog to nga Southern Negros daw mo ginang experience mo. Oo. Pero may mga areas naman to kung action boy nga matamat Matamat na restore ang ilang nga mga kuryente dito. So kabay pa. Kag nagambal man to di ba ang Ay, direct ka. Oh, sige be. Go. ang ano ni gani ang itong hama DICT. DICT, hindi niya. Oo, nga, hindi ang Department of Energy. Department of Energy nga before ma-end ang 2021 mabalik na kuno ang kuryente sa tanan. Uy, hindi to ya. Lain to Ay, ya. ang line to gali DICT to ya sa DICT, telecommunications to ya. DICT gali Ay, nga mabalik. pasalig ka naman, ha? May lang hindi on air ba? Pasalig ka Ang gali, naman, ha? Ang internet gali. Ang internet to ya. Hindi Ako ya. naghambak ko na DICT. Yeah, Kay internet gidya. Nagsugpon kabi nga dio. Imong ay gibaso. Nabasol na. So mo na at least sa mga actually bisan subong nga ka-experience ko gyapon sang sang hinay nga internet. So kisa Ako, wala ko gyapon subong hasta subong. Kisa Wala ko hasta subong pa ko internet. Oo, budlay tawgan ang actually subong ang smart. Budlay tawgan. Ako ang kay PLDT smart. ko mo. Kaya nga akong panawagan gapon sa PLDT. Niko ko ano tani kamo kadasig mong utod, amo mo na kadasig magbalik. Pelin para kagapon yung panawagay mo sila. Oh, tama na. Oh, bag wala ko na nawag. Tama na nga ba sila nga kadasig sila mangutod. Hindi kaya ang problema, ano problema ako, dako di call center na ang ano sa imo, ang Pamiro pag tawag mo ka magpadala ka complaint. May call center agent na ma-entertain doon mo. Tapos wow, niya na sa restaurant mo dako niya na sige sir iko na. Pagka mo tawag mo na sa call center agent sa batse mo, automatic na nga mga the computer na blang gambal sa imo. We have brought your concern to ang nambal pinasamon after your service will be back after 4 days. Ti daw sa san o pato 4 days wa gidya. After 4 hours gali. After 4 hours ti wala na wa gid. Manawag kaliwat wa may masabat sa imo nga tawo. Kaya ano ka nalang kontak kay ng Rose Ann. Sister-in-law ng Action Eden. Dra nag-obra sa PLDT. Hindi man na saya ang kundra sa obra sa PLDT. Hindi man na saya ang sa ano kanina.
Maintenance. O maintenance. Pabalo mo lang ka basi mahutikan yung maintenance. Liog ko to sa kay kagawad boy Duran kay ginayaw-yaw na tatuniya. Tungkol sa kada sa tawag mo na subong, wala naman masabat sa mga tao. Computer galing. nang kasabat. And the same na sa daw Diba si automatic. nakatawag sa na gani man? Ano na Kaya basta naka-complain ka na, amo na nang balik-balik ni si mo kas tawag. Ti, way kaya kasi sila pero nga after 4 hours mabalik, way mangyapon ti. So, Pila na sa to subong ka. gali, wala ka gyapon internet Why to. no? Kita mo hindi ako mo nakita mo hindi ako online usually kung gabi. Oo, gani man. Ay, kaluoy man kaya. Luoy, no? Amot-amutan ta siya load mga ka-action. Ah, Para may wifi. amo na. Sige na. So, di kita sa atong balita special. So, una, Action Boy, ining mga tips kung maka-experience kita sa brownout. Ang una ganyan mo naton, dapat magplano, tagali maghimo tas ang plano o kung ginatawag nga family emergency plan para nakahibalo ang tanan sang himuon antes sa tion kag pagkatapos sang brownout. Na hindi bala magsala-sala balahaw. Kagi Action Boy, may nakita ko na nga pwede naglihimuon niya do kung wala ka bisang kandila be. Kung mayara ka bisang dograponda, butang mo siya sang bugas kag oil, dayon cotton lang. Bugas? Bugas, tapos oil, tapos cotton lang, gasiga siya bala. Ang nabalang ko dayang kuan lang ang oil kag kuan kag cotton. Ato yung may bugas siya. Para sa nung bugas, may bugas man na yan. Oo, may bugas siya. Lain manilayas. Basi tigang na imo namin yung Wow, matigang mo yan, may oil. may bugas. Oo, may bugas siya. Tapos nakita ko ng oil mo, tapos butangan mo man. cotton. Mayroon pa na nga daw lata, nga daw pa, nga butatong tunga mo sa cotton, bala nga daw mo da. Tapos sindihan mo ng cotton, masigilan na sa sigada. Ato yung may bugas, May nakita ko. bugas. Grapon, tapos may bugas, then may oil, then may cotton. Oil, Tapos na mo nilaya para ang ibang daan wala. Ay, man, asin. Asin man. Asin, Oo. oo. Oil kag asin. Pwede man. Muna, i-discover ta na Aksyon doors ay kung ano gina kay makwanta ng inegosyo ta na. Wow, ang lugod to gani nga wala pa to gani na subong na close ang aton nga lugod. O may nag-message daw niya, cotton, oil kag asin, di kuno bugas. Basi sala ng imo. Hindi nakita ko bugas gidya nga ako nakita. Pangitaon ko bala karon bala. Ang I-send bugas? ko sa imo. Ang bugas ko kita. Ang post to nga nakita ko. Sige, abe. Oh, may identify ko man ang grain sang bugas kag sang asin. Galing. Kaya wala man ang grain ang asin. So next Action Boy, mag-prepare sa emergency kit nga mapuslan sa sulod sang 72 hours or 3 days. So dapat may mga emergency kit kay basi Like, adulom dira, maano ka, maslide ka. may flashlight. Di, dala na dirang emergency flashlight. kit, mga bulong gali. Kay basi kung Mga mag-ano ka dira. betadine. Naman na siya. So, next Action Boy, i-unplug mo dapat ang inyong mga appliances. Kaya wala ka Unplug. balo, bala, mayroon dan ibang appliances nga kung magbalik ang kuryente, ka-shock sila guro, balahaw. Mas siguro okay. magdaba-daba na dayon. Okay? Tapos, ipabilin lang nga naka-close ang inyong ref kung hindi mo manggid gamiton, hindi sige bukas. Kasi syempre, may mga pagkaon ka mudra, di ba? Nga na freezer, or may mga cake pa bilin sa inyong ref beer, kung ano, dati dasig na mapanos. Teka, Kung para sige sa mo akon, kaya may buksan. suman to yan, subo sa akon. Nga rin. Dugay na yung mapanos ang suman. Oo. Pasalamat ka to kay Tia ang suman na. Kay fairness, ang dako, gijaging kuha mo ah. So, Pag abot pala sa suman ng katiyang, suman ng isang dala mo, dalong ko niya. So, mo to Kaya tabya mo, gintabya. So, ito yung pabalunan mo na lang siya. Ay, kalahin kay Action Boy. Super pabalunan si Atia. Kay gindala, yung galing isa ka suma ni Atia. So, man Action Boy, kung mag-prepare man sa mga need gid subong power banks, mga rechargeable, nga mga electric fan, rechargeable nga fan, fan, kay mga lights nyo dira. Kay kabudlay, subong ba lang nga panahon, kabudlay, gid ako mag-run out, no? Oo, no? Kadamos ang, So, una kami gani, king-kim lang kami, doon mo Oo, budlayan. okay, malang. Doon mo kami kuryente, nga doon mo budlayan. galing subong Action Boy, lain lagi diyang panahon, Action Boy. Galing ka kung ka na bala, if you get used to, amo ni bilang. Manad ka, do ka budlay lagi to. Kay, para sa una, doon mo, kasi sa high school ko, king-kim lang gani, kung mag-tuon ko, magbasa ko, king-kim lang gani. Dasun to, way mo kami siyempre king-ki, way ka kuryente eh. Oo, syempre. Ano mo na yun. Talagang kinky nga di kuryente. Kakabudla mo na naman. Meron ka kinky nga di kuryente. No, may king-ki kami nga di kuryente, ano? Pero tinigidaya ka. Way ka, hindi ka man nabudlayan sa una. Oo. Tapos way mga sa una, gani isang mga cellphone, hindi ka man nabudlayan. Subong hindi ka mabuhi kung way ka cellphone. Nga mo na yahaw, no? Kasi siguro naanad na ta sa amo na nga, Action Boy. Nga pangabuhi, bala everyday, bala Action Boy. Galing kita sa una, pero sa mga relationship na, may mga pangalugan ka, magpa-Manila sa ati.
Masulat ka lang siya, ti ulaton mo na sa batya after pila ka semana. Oh. Daw ka budlay sa kung subong pwede lang ka tiksanay lang ka mo no? Lain subong ya, isa segundos na ya, gaabot na din ang mensahe mo ya. Oo. So, una ya, pila pa ka Ang bulan. pinakadasig sa una ya, telegrama mo. Telegrama. Pila na nakadlaw? I think the same day. Same day. Same so, day una, itong gaabot telegrama. na. Pero mag-telegrama ka na, kayong bayarandays na per word mo. Ay, gali ka? Di Oo. pila per word? Hindi ko kadumdum eh. Ay, Basta dumdum ba, bala. basta kung mag-telegrama, sample ba yun, malong ka ni mama mo puli. Day, puli, mama, hidlaw. Amo na. Amo na butang mo! Para ka Ay, daw kalay. maka-minimize ka sa words bla. Oo, kag baka less ka gasto. Hindi, lang sa text nga, day, puli, may biday, kaya dugay ka na wala ka puli. Di, nidlaw man ta sa imo, kumusta ka na daman? Wala na yan sa telegrama. Wala Balong na lang ka na yan. sa telegrama. Day, puli, mama, hidlaw. Do Chinese kayo lang. Ay, kalai. Tapos mag-uwiskila ka, mag-text sila kay mama mo yan. Nga. Ma, need money, buy laptop. Wow, social. Need money by laptop. Ibang level. Bugas saya. Abe? Bugas ni siya. Ay, tuon, no? Charing. Sino? Ate, guro man ay. Basi ko na mo Pwede man na siya. Pwede guro Okay. Ti subong niya, ti kinanglan mo na gid sang kuan. Sang. What I mean, kinanglan mo na gid subong sang communication. Kung kinanglan mo na sang kuryente. Yes. Pero mo na ako gina point out na action doors. Kadamo ko na balaan nga mas stories na nakakatabo, mga eksperyensya sang nahalitan bala sang kuan. Sang bagyo, mga eksperyensya kasubo. Dason may damo iya nagkalatumbang balay. Wala na sila sang istaran. Perti nga problema ila natubang. Ang iban natong kauturan pero reklamo nga wala lang yung suga. Wala lang yung suga, wala yung kuryente. Wala lang yung internet. Ang iban niya. Pero ang iban perti, ang mas grabe pag ang problema. Amak mo ay ka na pulian, si Pablo ay kaya pulian. Gani mo. Imagine na blang kauli mo ko ay kapulian. So, pasalamat na lang tamang action kung anong may ara lang tasubong. Yes, Hindi lang tas sige reklamo. Okay? Yes, correct. Halos tarang gidya nakita ko ya, ano gidya? Bugas? Bugases gidya. Okay. Kaya kadamo ka text sa akon kunong asin kuno kagkuan eh. Amo mo na guro, pre yung Pwede basta lang importante mag oil. Oo, importante I think ako. Feeling ko ang ang bugas ni or asin, pang pugong lang ni Guro bala sa sa cotton balahaw. Ay na. Oo, bala na. Basi lang haway mo ko ni kaagi bimong. Abi is research na karon. What's the purpose? Basi siguro kung wala asin, ti bugas pwede. Basi ganiguro pwede pa balas eh. No? Di ba? Ay takabalo. Sige so, ate kita mo si Ma'am Van Mayo agree sa ako no. Yes, amo ina ang Telegram. Tod mo naman ang Telegram so na mo na sa way ka na kaabot sa Telegram? Wala. So way ka kaabot sang singing. Pero may Telegram subong nga app. May app subong nga Telegram. Oo. Ano Do masaya? messenger man siya nga type. Mas Dase ano? do hinay siya kuno magkaon data, internet mo. Teka guro ang imo da nga ko. Mayari ko ni I think eh. Okay. Ariyo, Telegram. Ariyo, Telegram. May mga application na siya subong. Tinamin ko nga may Telegram nga app na kami Messenger man, may text Wala lang man. kay do lain pag itibing ang Telegram do pwede ka di maka-share sang do file nga basta ikaron balay pakita Karon ko sa imo. i-educate ko Amo ni sila, gani ginamba ko sa inyo sa GC sang last. Samba ko download ka mo Telegram guys kay in case mag-down ang Messenger, ma-Telegram ta. Kay do ka Messenger type man siya pero okay. Sige. Way ka makaabot kung na mo sang singing Telegram. bula. Way ka nakabot sang singing Telegram? Wala. Ang kakanta nga Telegram, way ka na iya kaabot. Be birthday mo? Makadto ko ta sa una kwanto mo ng PT&T, may mga amo na sa RCPI, mga amo na sa una. Ang kadto ka to RCPI masiling ka nga abe January 13 abe. Bayad ko to sa RCPI ling mo ipagkwento si Dorel sa birthday. Birthday mo January 13 mo. Tapos super day. Tapos ari ka dibigan nyo, so di way ka binaglib. Way ka naglib kay birthday mo. Hindi kita ka-live sa Hindi, abutang talang way ka naglib. Ari ka di. Makibot ka dugay-dugay, mabukas ang pertano, may tao na may dala gitara. Happy birthday! Ato! Gali ka. May mo ginaya.
Kaya na kayo. Okay mo na ba lang? Sige. Subong ko na lagi ng practice. I don't know. May mo na yan, may singing telegram. Oo. Kanto sa muna sa telegraph company muna. Bayad ka to. Hindi mo si Tipila man magamuna. Way ko idea. Basta si Dorel birthday sa amo Kantuan nga mo adlaw, siya. amo nga oras. Oo. Amo nga pizza kantuan mo sa. Ti ko nako na ya, balon pag alas 7 kadto ito sa. O di mga manog 8 o'clock before 8 o'clock ara ka na. Bukas na gulpe, may tao na, may gitara ka dala. Ay, man sinagani, may mga organ mga dala eh. To, do kaharan, nagali no. Kantahan na namin. Ay, gali, may mo nagali sa Kaya mo una. na sa una, oh. Tani may mo naman sa subong. Amo na guro negosyo sa subong ay. Kasi bakal na, no? Tapos ikaw makanta? Ay, hindi mangita. Ako magitara. Pabudlay na kung man newscast nga duwa budlay. Mangita na lang. Minsan, usually, duwa pa na sila. Duwa sila. Duwa na sila, may gitara, may gaganda. To naman in fairness no. Wala na subong ya. Subong yabi usub, subong yabi may bulak nga bouquet nga may mga kwarta na ya do ka budlay. Kwarta na ya nga no ya. Hindi niya bulak yung kwarta na ya. Tapos matag ka cake. Padamo-damo na Matag ka cake, may mga money cake, subong may mo. bulutungon na ya. Daw ka Pero ito kwarta. ka bago naman na no. Hindi na bago dugay na na. Hindi bago naman subong lang ang relasyon. Sige, anyway, happy birthday kay Ma'am Janina Junio, halin kay Joff Barry Jimena. Yes. Miss Lily King, telegram, arin ako sa London. Okay. Star Mayo, mahal pa na ako no ang isa ka tinaga. Tsak to na, magoy na kay per word na saya mo. Gabi Ang imo bayad. Sige, okay. Francisco Guangco, happy birthday ko no si Apo, nga si Kate. Happy birthday, Kate. Halin sa kay grandpa mo, Francisco Guangco, swimmer na mo dito sa bago. Sige, okay na kita. Good morning na kay Mother Nene kay Father June. Kwanda, good morning and Merry Christmas. Happy Huwag New kita Year. na, bonano na. Magpuli lang siya kay maiyaw na siya sa sa Candy. mo paborito nga Candy. Galing ka sa isa ka nagisagit ka bandihan. Bandihan na, correct. Ano na sa mag-uwi. Wala tulata lang kay kung magpuli siya ti mahatagan ni gid. Okay, sige. Maganda ng hambal ya. Tungao ni gid kandi. Standby kita mag-action with Aksyon Art Hupon sa Aksyon Hotline. Ang inyo diri nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!